Satisfied si Police Regional Office 6 Director Brigadier General Jack Wangki sa performance ni Iloilo Police Provincial Director Colonel Bayani Razalan. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, ginpayag sini nga naga-deliver sang maayo sa iya katungdanan si Razalan para sa katawhayan kag seguridad sa mga residente sa probinsya sang Iloilo. Isa diri sa ginadayaw sang PRO6 amo ang masupog nga kampanya sang IPPO batok sa mga ilegal nga aktibidad, ilabi na sa droga sa idalom sang liderato ni Razalan. Nakita man ang maid-id nga pag-supervise ni Razalan sa mga personnel sang IPPO pinaagi sa pagpatigayon sang inspection. Naibaluan nga sa duha ka bulan nga pagpungko ni Razalan bilang IPPO Director, nagdangat sa kapin 19 million pesos nga balor sang droga ang nakumpiskar sang kapulisan sa nagkalain-lain nga operasyon sa probinsya sang Iloilo. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.